Ngayong hapon na naman sa ito na mga palangga ng mga tagpalamati kay welcome naman sa itong pagpangilagad sa karon nga hapon sa This is My Life. Miyerkules na kita nga adlaw kadasig lang Setiembre 15 tuig 2021 nga aton man pagpangamusta dira. Ay sa itong sini mga kauturan nga aral lang sa ilatag sa ka mga pulian of the night kita ni Tita Wilma iya karon nga hapon. No? Sa inyo mga radyo 684 kHz kag syempre sa mga nagaupod man sa itong semi-live, sa Facebook Live, via Action Radio, Bacolod 684, dira, no, of the night kita tug-tug na alas stress, kag sa YouTube, man, search nyo lang Action Radio, Bacolod, this is my life. Sa ato naman mga balita, nga natipong sa among sa News Center, pwede ka mo ka-log-in dira kag may transistor radio man dira, pwede nyo man na maklik of the night gihapon kita. Maklik ninyo dira, batian nyo si Tita We, of the night kita tugtugtak na stress. Pwede ka mo ka-log-in sa www.actionradio.com.ph. Kag syempre karon man nga adlaw ba masubo man ang mga balita nga itong sili mga nabaton, muna siling naton. Ang atom gani mga kauturan nga nagahalong kag nagahatag proteksyon sa ilang kaugalingon. Batok sa sining pandemic na ginaatubang nato ng COVID-19, amo na bala. At sa mga kauturan naton nga hindi sa gihapon magpati despite sa mga dalagko na nga mga nahalitan sining hindi naton makita nga kaaway ini nga COVID-19 nga ini. Padayon kita nga nagapangabay kag nagainganyo man sa inyo. Dugangi pagid ang paghalong, dugangan pagid naton ang pagsunod sa mga health protocols na ginapatuman para sa aton kung wala man lang kita importante gid nga kinahanglan kag kung pwede pa man lang nga hindi kita makagwa sa aton balay ara lang kita pahimunong na lang mga senior citizen mayroon kamusta lang kamo dira ha. Oo, extra careful man para sa inyo. Kinahanglan hinay-hinay lang kid. Kinahanglan sa aton sa gihapon ang face mask na siling sobra, nagigbalak, di na may man kita mga kauturan nga vaccinated na or bakunado, confident kid, no? Pero hindi ka mo gihapon luwa sa COVID-19. Amo na siling natuntanan, isa lang gihapon ang aton aksyon nga hinuon ang paghalong. Ang paggamit sa gihapon sa face mask, face shield, kag ang pag-obserbar naton sa social distancing, ay himuon ginaton kag ang katinlo himuon ginaton sa aton kaugalingon kun magwa balon alcohol kun may sulo naton kamo ara na lang na bala sa inyo dalalon nga mga bag or sa inyo man nga mga sling bag, di ba, butangan ninyo alcohol, ball pen para in case gid man, kag ara ang aton man gobyerno wala gihapon nagauntat sa pagpangabay kag pag-inganyo man sa aton mga kauturan nga hindi kag wala plano nga magpabakuna. Subong si batian nyo man kaina, si Vice Mayor Alcid Familiaran de Lisa sa Banuasan Bacolod, may ara kita yan nagkaigo nga bakuna din sa Banuasan Bacolod. Gani hindi na kita mag-uyang sa panahon, hindi na naton ipaghulat to nga mabutang sa ital lang aton kaugalingon. Himo na kita aksyon. Para nga kung kita makabadya kita safe na kita, yes, pati pamilya naton maproteksyonan na nato, no? Si sa amon sa bahin sa media nga nagatinguha man nga magpalabot sa inyo sa mga balita, nagatinguha sa pagpalabot sa inyo kung ano mga maayo naton na himuon, sa paghatag man mga impormasyon kung paano kita makakontribute sa sining away batok sa COVID-19, paano kita makabulig hatag proteksyon sa atong kaugalingon kag sa atong komunidad. Di ba? Masubo man sa amon. Sa diin, duha kakaupdanan namon sa media man ang nadulaan sa kabuhi tungod sining COVID-19. Kung tanaw natin si Jerome Galunan, isa ini ka sports writer, uben pa ni si Jerome. Di ba? So, masubo pamatian. Ilabi na gid kon mga suod mo ba lang, mabatian mo. Si Rushmore, si Rushmore Ubas, yan na yung kaupod man natin sa PIHAC session before. Kaya mo na siling naton, wala na kita mahimo, ara na ina.
ang ato nagilang pangabayman, pag sa inyo man, putdan naton ang katuyuan naton para nga makalikaw kita sa kung ano man nga trahedya, ano man nga mga masakit na hitabo sa aton kabuhi dulot sining pandemic sa karon. Aton man mahimo ipangamuyo naton ang aton mga kauturan nga nabiktima sining COVID-19 sa tanan nga bahin. Hindi lang sa amon sa media. Sa mga nagaservice sa simba nga nabiktima man sa COVID-19, iampo naton sila. Ang mga frontliners naton, mga health workers naton nga padayon nga nag-aaway sini nga kapoy naman pero wala sila sang pilian kundi ang padayon man nga magserbisyo sa aton nga kadamo sa mga salawayon nga hindi magsunod nga good life. But anyway, sa nakambal na yan ni Tita Wilma, wala kita sang mahimo kundi ang magbulig. Nakagahambal ko sa inyo ya kung wala man kita mabulig in some other ways or sa mga material nga bagay sa ila, ang pagbulig naton sa aton kaugalingon nga mangin hilway kita kag mangin safe kita kag protektado kita, dako na nga kontribusyon no sa mga nagapaningha nga mabalabagan o mapagar maproteksyonan ang mga pumuluyo. Yes, amo na masiling sitawi bala daw uli anon na adlaw sulit-sulit nga pero kung hindi taman pagsulit-suliton kag hindi taman pagpahinumdumon ang iban bala no ay mga anak mo kung hindi pa lang na anyway wala kita choice yapon kundi magapadayon kita sa pagpangabayte. Okay, sige tawa. Sa siniman nga hapon sa gihapon ang naton man panahon sung luganon ang panahon no na inatungod nga maulano na titawi mo na maulano na iyang panahon naton kag inatungod man sang IPCZ nga nagaresulta man sa magaluumon sa langitan lap-talap taman yung mga pag-ulan sa pila ka bahin sa aton pungsod tagaan sa man gamay nga pasiklat ang aton siniya dalagan sang panahon kaliwa. Kag sa karon mga senior citizen sa mga adult, mga nagabusong, subong mga kabataan, ginapush naman subong yung bakuna sa kabataan na kag ginatunan man sa karon ing malapnagon na pagbakuna batok sa COVID-19 by October. Ginatunan na nila subong mga pilala naka-update nga aton manihatag sa inyo. And of course, gamay man kapasiplat sa itong sini showbiz industry ba sa mga fans ng BTS. Sa mga fans ng BTS, kabalumanta sa mga grupo nga ini sa mga kabataan na param naman sa inyo niya. Do ka nami man, yeah? Do ka nami, may collaboration ang BTS kag Coldplay, pero abi ninyo, may ara sila online concert. But yes, may online concert sila sa maabot nga Oktubre. Abi, baluong tanakaram. Kag magluwas man sila, ang aton sulat nga pagbasahon sa sini nga hapon ang iya sini istorya hindi asawa na ngayo nagpadala kaya pangayo man siya sang opinyon ni Tito Wilma sa iya sini sitwasyon sa mga asawa bala sa mga sinan sa mga makarelate dira karon sa mga makarelate sa mga asawa kang sinan. Okay nga ang mga in-laws bilag silabot sa pagpangabuhi ko daw kalabanan na makarelate siguro dito and sa action man FYI portion ano naman yung informasyon ang ma-share na hindi ready maulan noon nga panahon sa karon ang nagligad to nadumduman ko nga may nagligad na si Manala I think or nagligad pagid nga ining maulan noon nga panahon ang mga insekto mga sapat-sapat sa palibot nagaguluwa nagasulod sa aton balay di ba tanga ilaga lamok ang mga muamo na insekto may harap na ina kay gapamuntog kaladlukan di ako namin okay. Sige, paano tana sila di matabog sa sulod sa aton balay? Paano tana sila matabog sa aton balay? Si may ara ako i-share sa inyo nga mga repellent plants. Mga tanom lang, kaya para hindi na ta magasto. Kung may ara man lang sa ugsara ninyo, pwede ta na magamit kung paano karon. Manang ipaambit ni Tito sa inyo karon nga hapon. And of course, ang aton man horoscope nga kalingawan naton adlaw-adlaw. Pulo pa nakot ng ina sa adlaw-adlaw naton nga pag sinalayo divert na tong gamay ang aton mga atensyon kag panumduman
sa atong sini mga hitabo sa atong kabuhi. Mga paliwaliwa kita. Samtang kamo dira pulupahuay, nagapahunay-hunay, nagasulot-sandig, kag nagapiyong-piyong ang mata, pero hindi magtulog, kay inyo pala matina, nagaupod kay Tita Wilma iya sa sininga hapon. So, dira lang kamo ha of the night kita. Gamay, no? Gamay nga pasiklat sa dalagan sa aton panahon sa nahambalan naton ITCZ o kung Intertropical Convergence Zone amo ining nag-apekto sa karon sa bahin sa Visayas, dito man sa Palawan, kag Mindanao. Amo ina ang report ng pag-asa. Sorry. Ang Mindanao, kag Eastern Visayas, ang may magalumon, nga may lapta-lapta man nga pagpanaliti, pag-ulan, pagpanaguob, tungod sa ITZC. Iban nga bahin sa eton pungsod, pagulugalom, todo magalumon nga kalangitan, nga may panalagsa nga pagtupa sa ulan, pagpanaliti, pagitawe, pagpanaguob, tungod man sa ITZC, kag localized thunderstorms. Siyempre, muna, dili sa aton sa Western Visayas, dala na kita dili sa probinsya sang Negros Occidental, kay sulod sa Bacolod. Nagabatsyag man kita, parang, magalumon nga kalangitan. Maka-experience man kita, lapta-lapta nga mga pag-ulan, nabatian naton to kaina, no? Sa sur nga bahin, nagabunok na iyang ulan sa inyo. May pagpanaguuman, tungod sang ITZC, kag localized thunderstorm. Makanay, tugtog kasarangan man, nga dapyas ang hangin, ang atong mabatyagan halin sa namin hanasidlangan, pagkadto sa nabagat na nasidlangan. Sa inayab bilog nga isla sang Negros. Baybayon, makanay tugtog kasarangan naman ang pagdapyas ng mga balon. Ang taob tawe, napataob subong, nag-umpisa alas 12:40, sini nga hapon, kag ang hunas naman karong sa gabi alas 9:41. Si Haring Adlaw, nagbutlag ka ina alas 5:38, kag magatunod man siya karon niya sa hapon, alas 5:49. Ang temperature range, atong mabatyagan bala, nga temperatura, halin sa 25 to 30 degrees Celsius. Amo ini subong ang sitwasyon, pero mabatyagan naton, diri sa Dakbanwasan, Bacolod, 30 degrees Celsius ang aton nga temperatura. Sa sininga tion. Okay, kaduay na itong pila na itong mga update na bakuna sa kabataan ginaduso na kay kinahanglan umpisahan na ginman suno iya sa iton mga experts na sa ila kinahanglan na umpisahan ang pagbakuna sa mga kabataan nga nagaedad 12 anyos tubtub 17 anyos. Kinahanglan bakunahan sila batok sa COVID-19 na pero kinaraw di ba hambal nga kinahanglan na para yun pa sa gihapon nga ginaduso ginaduso pa na although nga kadamo sang nagaduso nga umpisahan na ang aton mga mamalidha kinahanglan nga aprubahan pa but actually nag-push na isa man ka official sa aton gobyerno bantayan man naton ang development angot sila. Kag hindi ang posible nga i-inject sa ilang nga bakuna tawe. Suno sa Food and Drug Administration in case ginman. Kung maaprubahan ng emergency authorization sa Pfizer, nga malakip ang mga minor de edad sa pagpabakuna, yes, ini amo ang gamiton sa mga kabataan from 12 to 17 years old. Something sa pihak naman nga bahin, ang atong presidente naman subong, hello, Presidente Rodrigo Duterte, iya ginatunan na suno man sa balita nga magapatigayon sa nga malapnagon nga pagbakuna kontra COVID-19 pag-abot sa bulan sang Oktubre. Ginatunan na ang presidente. Kay hambal niya, may posibilidad nga makabatog sang bakuna ang general public sa masunod nga bulan, pero kinahanglan anay nga mangin estable ang supply sang bakuna sa aton pungsod Pilipinas. Kay base sa record sang immunization program sang gobyerno, prioridad iya amo ang aton sini mga health worker, ang aton mga tigulang, mga seniors, mga tao nga may balatian or comorbidities, mga essential worker naton.
kag ang ating mga indigent. In kaso nga magpatigayon na gidman sa pagbakuna sa general public, dapat sa presidente unahon gid ang wala gidya, wala gidya, pigado gidya, no? Ang aton mga kauturan. Ti karon pila na almost 16 million na ang nabakunahan sa bugos nga Pilipinas. So ina lang gamay nato nga update ana tungod ginatubangan nato nga pandemic sa karon. Pero kadtuan kaning BTS so may online concert sila. Hindi ba? Actually, ang ginabantayan subong ang numero uno, gini nila ng mga fanyan mga army mo. May amo na sila sa balita nga may balantayan na naman, hindi lang yung mga army, kundi mga fans ng Coldplay. Kaya nga nag-release ang world-class K-pop group na BTS. Upod ang British rock band nga Coldplay sang ila sini-preview sa upcoming collaboration song na kaya may collaboration song sila nga himuon na sa TikTok account ng BTS ilaging pakita ang video no sining grupo upod si Coldplay frontman Chris Martin samtang ginakanta ila sini manubuwa naman nga kanta nga ang title is My Universe. Pinagpagwa man sa nga pareho man yung video ang Coldplay nga makita nga ginasuksok ni Martin ang BTS crew jacket kag suksok naman ang Jungkook, Jin kag Jimin ang Coldplay hoodies. Wow. I-confirm gidya nga madayon gid ang pagpagwa sang amo nga kantang My Universe nga maging kabahin sa ila upcoming album nga Coldplay nga Music of the Spheres nga ipagwa sa October 19. Pero ang BTS nagpagwa madayon ang ila sini nga online concert sa October 24 nga ang titled BTS Permission to Dance on Stage. So sa mga fans dira uso na gid man sa mga online concert na dira singko sa primero paano gali kay mabakal man ka online ticket man tapos tagaan kanila code para makalantaw di ba lang mga mo na. But anyway sa mga fans is ang BTS is ang Coldplay kay amo na yang aton nga ma-share sa inyo nga update sa karon iya nga adlaw. Okay, Action Radio Philippine Standard Time 1:56. Sa ito na nagdira mga kauturan sa inyo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga nag-drop dito or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sa Okay, manamyaw tayo na sa aton. Win-winan talang sila kadali, ano? Ang aton sini nga mga palangga nga mga tagpulamati nga nagaupo diya sa aton sa This Is My Life sa karon nga hapon. Okay, sa mga nagaupo sa aton online, good afternoon ni Nini Kabatas. Bonsex, good afternoon. Dito sa Masulugkan Laong, salamat gid. Si Tutu Kim, Chukadin, and Pinato, good afternoon, salamat man. Vincent Chavez, good afternoon, salamat man sa imo. No? Let's pray for Father no? Para sa iya sa ni safety man, kag iya sa madasig man niya nga pag-ayo. Na? Kag yes Sir Alex Montesa, Tutu Eric, salamat man. Kag yes kay Martin Aliling, salamat kit. Emmy Turado, magandang hapon po. Magandang hapon po, ma'am. Magandang hapon din po sa iyo. Paamo ka na bala. Thank you, kid. Kag, yes, sir. No? Kay Julie Militado Patrimonio, mayong hapon, titewe. God bless. Martin Aliling, salamat man sa imo. Salamat gid sa imo. Kag kay Vivian Sabio Pabilio, mayong hapon Tito Wilma, watching from Talok, Bago City. Yes, thank you, kid. Uy, ano siya, sorry, kid. Na? Kag Criselda Balindes Iman, good afternoon po. Monitor here at Panglao, Bohol. O sa mga taga Bohol, good afternoon. Ay, kamusta na kamudera, no? Yara, tadaman mga listener. Thank you, Ged, ha? Michael Van La Chica, maayong hapon. Bacolod, hello lang da sa La Chica family, sa La Castillana. Kag sa Bungahin or Bungahin Isabela. Watching from Mindanao. Yes, kay ano pa, Ged? Kay Tabing La Chica, na from La Castillana, ba miss you Tabing, paamo ka na. Inday Ana Sinoro, good afternoon. Tito Will, mag-aulan di sa La Carlota, o sa to here naman, na.
Salamat gid sa salamat gid as a compliment Inday Ana Sinoro, no? Hinulaman ta na. That's why nga ginapasalamatan ta gid. Kag yes, kay Criselda, God bless your program. Sir Alex Montesa, good afternoon. Mayong hapon lang sa imo. Mayong hapon man. Tawi palihog na lang patamyaw sa ilan ni Ma'am Star Mayo with Doc Mac Mayo sa Rochester, Minnesota, USA with Ma'am Chinky Dialegdon, Madam, ug nga salamat, best wishes. Ma'am Elizabeth Malaki Gamala, Ma'am, good afternoon. Gaupod man siya sa atin online. At si Kim Eriman, thank you, gid sa napudamo nga heart. Afternoon, Ma'am Wilma, monitor to your program from East Homes 1. Stay safe always. God bless and more power. Alex Fuentes, yes, thank you. Ara sa kung nagaupod ka, yes, I'm watching. Relax lang, balikan, taka mo dugay-dugay, ha? magabasa na sang aton sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako
nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang atong siniletter sender karon nga hapon, si Thelma. Iya first name si Thelma, sang Negro. Kag ang mensahe ni Thelma sa This Is My Life nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang sa imo? Kag sa tanan nga nagaupod sa This Is My Life, paagi sa ila radyo, kag nagaupod man pareho sa amon online. Tita Wilma, ako pareho man sa nagapadala sang ila problema kag parte sa ila kabuhi. Gusto nga i-share ang nagakatabo sa akon. Problema gid iniya, Tita We. Ako gali si Thelma sang Negro. Abi mo na ginabudlayan na gid ang balatsagon ko natungod sa pagpasilabot sang akon mga ugangan sa pangabuhi namon nga mag-asawa. Ang bana ko, tita, mama's boy, gani, bisan dugay na kami nga nakasal, kag may 4 na kabata, sunod gihapon ang akong bana sa ugangan ko. Pindot ko mo. Tanan na lang, ginapahilabtan sang ugangan ko. Nga daw, wala bala ako matarong magdesisyon sa among pangabuhi. Tita Wilma ang trabaho sang bana ko. Isa siya kasinan. Gani kada hulag ko, gina-report sang ugangan ko sa iya. Abi mo asa subong, nagapangarkila lang kami sang balay. Bisan dugay na nga nagasakay sa barko ang bana ko. Maayo lang gani, subong, ari kami sa balay sang mama ko. Labi na gid nga may pandemic. Nagpauli, wala pa nakabalik. Pasalamat ako, tita. Tungod, okay pa man ang balay ni mama, kag isa na lang siya ang nag-aasar. Pasalamat ako, kay timing man, nga liwat gintawgan ang bana ko, sang barko nga ginaobrahan niya. Nakalakat na siya, tita, pagkatapos sang iya pagpa-vaccine. Nagpasugot siya nga diri kami anay maestar kay mama ko para hindi na kami mag-arkila kag may maalalay pa sa iloy ko na may edad naman kag nagakinahanglan sang kaupod. Happy ako tungod malayo ako sa ugangan ko. Kag mabuhin-buhinan na ang sobrang pagpasilabot niya sa amon. Pero amo man gali gyapon, Tita Wilma. Wala gihapon nagauntat sa pagpasilabot sa amon adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Kag nasiguro ko report siya dayon sa bana ko. Maayo lang gani, tita. Ang bana ko, ginaistorya yaman sa akon kung ano ang sambal ni mama niya. Pero para sa akon bugak ang amuni nga pagsinalayo, Tita Wilma. Ano man mayo kong himuon, para nga mabuhin-buhinan kag magaganhagan ang iya pagpasilabot sa kabuhi namon nga mag-asawa. Kabay tani matagaan mo man ko sang nagakaigo nga advice para hindi kami maglainay sang buot sang ugangan ko nga babae. Nagapasalamat, Thelma, sang Negro. Ay, oo. Udanay sa tanan mga ayo ko, maayong hapon sa imo, Thelma, kag salamat kid sa pagpadala mo sa nga
imo istorya diri sa Such Is My Life, no? Salamat gid. Kung lantawin naton kadamo sa mga suki naton nga ilaban na sinan. Lain-lain ni man nga mga istorya sa kabuhi. Pero kalabanan yun nagaproblema sa ila mga inos, di ba? Di ba kasiling bala si Tita Wilma sa imo, Inday Felma, hindi lang ikaw na ang nag-experiensya sang amo sina nga klase sang kabuhi diri sa ibabaw sang kalibutan. Ordinaryo na lang na iya nga nagakatabo sa kabuhi sang mag-asawa nga ang mga in-law nagapakigbahin sa tagsaka pangabuhi. Di ba? Bisan sinol da guro, natural lang na. Natural lang na. Galing, amo na bala nga nagahambal sa Tita Wilma nga kung magpamana gani ka mo, magpangasawa gani ka mo, mas nami nga kamo gidya ang magawi isang inyo nga wala sa may mapasalibot sa inyo. Kaya nga mahimo ninyo, ang gusto ninyo nga himuon, kung ano oras ka mo magbangon, ano oras ka mo magdigamo, ano oras ka mo manghimo sa sulod balay ninyo, wala sa may makomento. Kag makatuon pa kamo, makabatsyag pa kamo sang kabudlay sang ginatawag nga pagpangabuhi. Pero, managan siling naton, kung maglumon, si may lang kung pamilya sang lalaki, kay komportable ang lalaki, ang babae naman amo nagatikin. Emotionally, physically, mentally, panangali, ginahimo para mag-ayo lang ang relasyon. Di ba? Kung nada naman sa bayan sa babae, tipawala yan si babae, kiti ako niya pamilya, di ba? Na, si lalaki naman ang mamatihin, amo na siya kabudlay kung nagalumon na gani, batunon mo ang kamatuuran in Selma nga doon na ina sa kalibutan sang mag-asawa ang pagpakigbagay sa mga in-law. Kaya tandaan mo, bisan ano pa ikaw kaayo, na tandaan ko nangambal ni Lola bula before mo, na bisan ano pa ikaw kaayo, tanan mo nga hinimuan nga mga maayo, tanan nga pagpaayon mo himuon mo, basta gani makasala ka bisan ka isa lang or gamay lang nga diferensya sa mga in-laws mo. Why na nila natulog, ang sala mo lang makita nila, tiguba ka na. Amo na gani, sino gani nadumduman ko na nag-share kay Tawe ha. Kasi niya, amo man na balahambal ni Lola sa akon, mayo lang kuno kung makasabat ka kay nanay mo o kay mama mo, hindi lang sa mga ugangan mo. Kay lain-lain na din pagtanaw nila. Kay tuod ka. But so far, wala pa man ko na naman. Doon mo na bala, makontrol mo tuod ang kaugalingon mo. Da, kinahanglan, amo nang ginasiling tabala nga, kinahanglan kabalo ikaw makigbagay. Amo naman lang na sila, di ba? Mayo gani, kay bisan paano, ara sila nga nagagabay sa imo. Nagagay sa imo galing kiti. Kung sobra, makatalak ka, makaulugot na. Pero for sure, nga siguro handong ng Manila, na, sa nga ugangan mo, nga paplaster sang maayo. Kag mangin maayo ang pangabuhi sang ila bata, especially kay suno sa imo mama's boy. No? May lang nga bisan mama's boy, very open siya sa imo, di ba? Maswerte ka, bisan paano. Na, you go with the flow na lang bala girl, pamok na asing. Muna feeling natin, tawi makakulong, nagakonsumisyon ka man tong sobra na, ay ho, hindi ka magkonsumisyon, amoy na lang naman, di ba naman ni Tita Wilma, para hindi ka apektado sa mga nega nga nagakatabo sa kabuhi mo, diso ka sa piyas na side, i-enjoy mo, instead ng magkonsumisyon ka, tuon ka nga makigbagay sa ugangan mo, i-pray mo na lang na siya or sila, nga hindi naman tani, magsobra-sobra, hindi napagpasilabot sa inyong pagpangabuhi, para nga hindi magtukaw or hindi magluntad ang hindi pag-intindihanay sa tunga ninyo iya nga mag-asawa. Okay lang na, pero hindi na magsobra-sobra. Kaya kung kaisa ti ka magsobra naman, di ba? Magsobra naman ang munang ginahalinan nga nagakaguba ang maayong nga relasyon sa mag-asawa mo. Diba? Sa ang ending nagabulagay. Nang isa nga wala ka sala, ginahimuan ka sala, pero hindi naman na nami. Pero ang nami lang gid kay ang bana mo nag-open sa imo kung anong ihambal sang imo ugangan. Amo nang ikaw hindi ka man magtago sa iya sang tanan, especially girl, kung kwarta na ang paghambalan. When it comes to money matters, kinanglan mangin open ka. Kung may utang ka, ihambal mo gid sa bana mo para wala kay makaintindi na sila. Kag hindi man naman ikaw sa mabulig ta sa aton family, sa aton extended family, pero explicar ta lang sila, maintindihan nila ina na
ang himuon mo na lang subong himuon mo lang ang imo masarangan para nga mangin mamag-an ang buot sang ugangan o mga ugangan mo sa imo. Tuon ka nga magpasensya. Tuon ka nga magpaubos. Tuon ka sa pag-insyende. Kag kung ano ba lang weakness nila or niya, ibaluan. Kag dara ka siguro. Dumdumon mo gid ang mga special occasions sa ila kabuki. Kaysa bisan gamay lang gid, bisan magprepare ka lang something ato sila o birthday ni mama or lutuan ko bala dalaan sa to dalon mo apat mo nga kabataan. Happy na sila. Kung may laghong man or may ara man taas kilay, nga pagbaton, okay lang, at least nag-effort ka. Amo na yung importante mo, na kaliwat ability. Paghangop, dugangan mo imo paghangop, dugangan mo ang pagpasangkad sa sensor mo, pagpaubos mo, pagkamahinang panon mo, kagkulot ka lang sa ila. Kabakod sang buot, hinahanglan, himuon mo para sa ila. Amo na yung siling ni Tita We as always nga, think positive and no to negative. Amo nang iliyabis ang maayo nga relasyon sa mag-asawa, bisan ang isa sa inyo at sa malayo, kag siyempre sa imo man relasyon, sa imo mga inlo. Himua ang mga maayo lang para sa ila. Kay marealisar lang na nila nga, okay man siya, okay man si Telma, wala man agad. Bala, ara na lang na iya, kag dala na, dala sila sa magpangamuyo ka, upda sila. Upda sila nga, i-pray mo sila nga, Lord, sugluiman ko kung anong himuon ko sa in-law ko or in-law ko, para maging maayong amon nga relasyon, para pag maging close sila sa imo, kag sa inyo kabataan. Kaya nga, abi mo kung matabuin na Inday Telma, mangin malikayon ang imo bana, bisan ato sa malayo. Kag kinahanglan, bisan, amo na sila nila nga, gani, long distance relationship, no, LDR, amo na sa mga millennials, subang mag-practice mo na sa tuon mo na sa mga ginahimo-himo na nilang mga 3 letters, anong buong silingon sila, something amo para hindi man tabla magmanol sila, mga kabataan na ito, no? Kaya kinahanglan sa long distance relationship, kinahanglan, the number 1 is constant communication. Openness. Kinahanglan din na. Kag prayer, Selma. Tagaan to siya mailang alawas, magpakabakod man siya, safe lang siya adlaw-adlaw, pray mo din ang banang mo, as well as your in-law. Upod ang kabataan mo, kag ikaw mismo. Kag si Mama Dear mo. Ay, masuwerte si Mama Dear mo, kay ara siya sa inyo. Maserbisyuhan mo siya. Nami din na, girl. So, ina lang ang matugda ni Tita Wilma, kabay pa nga pamatian man sa Ginoo ang imong sinipagpangamuyo, isuwan pa niyang imong prayer, kag mahatagan man sabat ang imong sinigi na problema. Salamat again, Telma. Kag sa iban man naton diri ang mga kauturan, kung gusto man kamo nga may i-share diri sa programa This is My Life, na tungod sa inyo kabuhi, yes, ara lang. Padala nyo lang sa This is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Lukson Street, Bacolod City. Pwede man, dali sa aton personal account sa Facebook, pwede nyo lang naman search ang account ni Tita Wilma Antosina Sugaton. Ang iban dira nagapadala, ara sila nagalinyada, but anyway, thank you so much. Sa nagapamangko sa no, pataway, relax lang diya, magalapit, ara mga pasunod man, kung mga experience man ninyo sa pandemic, ang ginatubang naton subong, nakatagman problema, i-share na. Kaya makuhaan man na leksyon, kaya magamit man nga inspirasyon, sa iba natin nga mga kauturan. Nga nag-upod sa aton, adlaw-adlaw, kada hapon, dari iya sa This is My Life. Okay. Kag, dali lang gitawe. Alas 2:23 na, 29, sorry, alas 2:29 Action Radio, Philippine Standard Time. Na, naman mata ni tawe. 23 pa lang tawe. Ang ato nanay panyawan din.
Sorry, dali lang gid kay ano ta. Dali. And the Virgil Pinda, yes, and the Virgil Pinda mayong hapon. Action Tito Wet, good PM kapamati. Subong kami diri always sa Mycelin Homes. Ari di si Thelma Iguico, yes, na Thelma mayong hapon. Kay Lydia, Melly, Jennifer, kay Tamyaw please Tito Wet, kay Kumari Indring, kay Kumari Sally Hinulan Perunilia. Salamat tita, halong, and may God din to tawe, yes. Sa pamilya Susana. Tamyaw ko man pa family Susana sa Barangay Malingin, Bagos City. Salamat kid in the Ruchel Fulgencio Susana. Kay Elzer Likayan, good PM man. Mayong hapon man. Ana Sinoro mayong hapon action Tito Will magkaulan di sala Carlo Taho man gani na. Okay, halong lang kamuda. Salamat gid. Vilma Gargarita mayong hapon watching from her Melinda Homes. Watching ka na from Hermelinda Homes sa may Bagos City, no? From Bagos City. Hermelinda Homes, Bagos City. Tawid man silingan, sinining Mugard. LA Amante, good PM mo watching here in Kuwait. Good morning sa imo. Kahit sa Kuwait morning, good afternoon diri. LA Amante or La Amante, salamat din sa imo. Jeneline Calago, mayong hapon sa imo tita Will mag-greet ko lang akong family diha sa Indangawan, Sipalay City or Indangawan na Sipalay City from Davao City. Okay. Wow, Feli Perez Ging, kamusta ikaw? No? Feli Perez from La Carlota, I think. Kamusta? Bao energetic kitsa gyapon mayong hapon. Yes, gaupod man sa itong sa siningapon si Inday Dolores Ipacta Miranda. Hello dear, good afternoon. Thank you so much. Kasubo sa mga balita, katabo sa iton. Pero tikinahanglan, let's stay safe and healthy and keep strong. Kagpadayon lang kita. Na? Okay, Tito We. Lilibeth Hakulbi Payumo. Makahilidlaw sang imong tingog, Ma'am Wilma. Watching from Kuwait, shout out sa family ko sa Ramilo Village sa Tangob, Bacolod City. Thank you, kid. Araman si Andias Ende Ara na Ana. Mayong hapon ta sa pamilya Ramirez ng Barangay Granada, Alangilan kay sa pamilya Tihado sang Miagaw, Iloilo. Salamat gid Tita Wilma, keep safe. Yes, Sir Alex Montesa, thank you, kid. Na siling ganin Inday Anaw, siling hindi iya lang pagsapakon. Hindi ilang sa pakon, tarong man lang niya ginabuhat mo, pagpangamuyo, gid. Wow, thank you. Yes, sir, thank you, gid. Budlay na iya, Tita We, kung may nagahilabot sa pangabuhi, kabudlay, gid. Correct ka dyan, Inday Ana. Good afternoon, Tito Will. Maari lang kami dyan po ni Nanay Isabel Monitor diri sa Victoria City. Thank you, gid, Tita We. Salamat, Tutoy Adilaos. Yes, Indelane Rumiano, ara ka lang da. No? Ari man bisitaw si Tito Wilma. Okay, Jeneline Calago, na mayong hapon sa imo Tita Wilma, greet ko lang akong family. Yes, done na nabasa ko na ina siya. Inday Feli Paris, mayong hapon lang da kay Mama Dear mo, kay syempre man kay Carmen, kay sa inyo baby boy. Gusto tiro ng guro ay na. Okay, about kay Eliezer Likayan, salamat man. Inday Ruchel Fulgencio Susana, salamat kid. Okay, dali lang malatawi. Balikan ta lang kamo karon. Man si Inday Ronald Rihida Trava. Salamat kid, na. Siling niya maulanon nga hapon Tita Wilma, siling niya gina. Okay, amay hapon na sa imo kay Tatay Teddy, no? Kag sa imo dira baby sinutugan ni. Okay. Balikan ko lang kamo karon liwat man pag may time. Thank you, kid.
Man si Tita Wilma sa paglingaw sa inyo dali sa This is My Life. Ari nakita sa itong FYI portion. Mga informasyon nga aton man nga mapaambit sa inyo sa nagkalain-lain iyang bahin sa aton pagsinalayo. Meron sa ikayong lawas, sa aton mga ginikaon, mga hitabo sa aton palibot, may araman sa aton, sa sulod sa aton panimalay. Especially ini mga pesting, mga insekto nga ini karong maulanon na panang na-notice nyo, may mga nagaguluwa dira nga mga subay, ting mga subaya, basta maulano ng panahon, mapisa ni sila mangita sa ilang nga pagkaon kay store na nanilay ang daan. Kay kung magsigisiging ulan, kag kung wala na sila iagyan, magutuman ni sila. Kung di na sila nagahukbong ato na nakastore ng ilang mga natipong nga pagkaon, iba tawa. Yes. Ang mga tanga, cockroaches, amo ni share ko sa nagigid cockroach, ang mga tangan ni gid na basta tanga na gatumbo ka mo sa gisala ka kung di ka madalagan kag magdungtong na nahadlo ka ang mga friends ka bala mga lamok pagid so ini nang tiong sa ila pagpago pero paano naton ini sila matabog sa sulod sang aton sa aton balay kaya mabakalang kami tawi kwan inang paper na bala nga i-open mo na siya sa butang mo sa alagyan sang tanga or sang mga giting or sang kundi man lamok or langaw butang ka talalapik na so maano ka pa ma-spend ka pa kwarta di ba nga aabdi kung kaisa magasto pa ta kung ma-OT man lang kita kung may ara man lang sa aton ugsaran nga pwede naton ang mga repellent plants na bala so pila lang ka repellent plants ang mahatag ko sa inyo nga pwede naton maggamit pantabog sa sining mga tanga nga ini sining mga insekto nga ini nagalit sa atong sulod balay kay nga ang ila ihi partik baho na kung ikaw kay say hindi mo ma-maintain ang katinlo especially atong kusina inay ko po gid na kinanglan na i-maintain ako kampang pa sorry gadasig ako nang bas kapin pa kung ano gini daw kapin pa kung ulan-ulan kag basahin mo kusina ay nanami ang gid inaiya nanami ang ginang atong sining mga insekto sa lugayawan dira sa aton sini kusina na kapin pa kumbaga basa-basa ganyan anamian gina sila pero pwede ta na sila mapunggan or mapahalin na mapalaya suggest lang na kung sa inyo nga repellent plants ang oregano may tanong ka mo nga oregano nasimutan nyo kung anong bawas ang oregano may tanong ka mo nga tanglad or lemongrass pwede ta na magamit as repellent spray na amo nang gamiton ta kay actually tidamo gid man ta sa makita nga mga repellent plants diriya sa aton palibot bisan pa sa bugos naton nga pungsod na may mga herba buena pa na ganiin mga baho ya bala ano iya na
pwede ta na sila magamit as pantabog iya sa mga insekto nga na-mentionar naton. So, sa siniya nga hapon, focus lang si Tawe sa duha ang oregano kag ang tanglad. Anong himuon naton? Hapos lang na. Tuwa kada, kung may garden kada, may herbal garden, herbal plants garden ikaw, tuwa kada tanglad, kag oregano, nan. Ang himuon mo lang, hapos ng balatawe, di ba no? Makasiling ka nga dasig mo siya makitaan, kung wala dagwa, dablalantaw sa ugsaran sa ibang kag mangayo, na kag free pa, libre pa, tubig lang gid kag lalagaan, kag ang spray bottle ang imo problema, na ano himuon? Siyempre, butang kabi tubig, let's say, sa kaserola. Pagkatapos, hindi man siling damo-damo, inagtaktuhan lang, na tapos lunod kada sang dahon sang oregano. Tanan, pati iya stem, oregano pati iya stem, pagkatapos ining tanglad na, ang tanglad, siyempre, higot-higot mo na siya, gaabalasan mo ayo. Kaya kung lagaon mo siya, di ba, ang color sang iya sining nga tubig nga linagaan, naga-greenish o naga-brownish man siya, na amo na siya himuon mo. Pagkatapos, pag kita mo do ka-espresso na sa imo paglaga, pabugnawon mo siya. Bakiton mo siya siyempre. No? Bakiton kag pabugnawon. Once nga magbugnaw na siya, isulod mo siya sa bakanti, ba lang nga sprayer, na kung ano man nga sprayer, dira, kaya gani dira nga iya sang perfume or iya sa kung ano nga spray lang da, na iya sang alcohol nga spray, isulod mo da siya. Isulod mo da siya. Kag pagkatapos, kaya ako ng taon-tawi, kahumot, pwede mo na ganiin nun di ba? Ang mix mo oregano, kag tanglad, pwede mo na ganiin. Pero effective siya as repellent spray para sa mga na-mention naton nga mga insekto. Nga napili naton ini tungod ang maamyun nga baho, maisog nga baho sang oregano kag tanglad, kontra na sang tanga, kontra na sang mga giting kag ilagtanan, kontra na sang langaw, sang lamok na. Pangitaon mo kundiin sila nagahukmong, di nang ila, balay-balay, din na sila permi nagaagi. Ang ila, bala alagyan, na pangitaon mo na, kahit pagkataas ang mga subay na, dira ang ila alagyan, amo nang sprayhan mo. Sprayhan mo ina, na. Kag, yes, itry nyo bala, kag yung try ko manigani, laga mo na. Kaya gising ko kagina, dalun ko para kita ko mong tingin yung mga naka-online, wala ko man mabitit, okay lang na. Basta sila masulod sa spray bottle, effective siya na. Kasi kung makita man asang ila katribo, ganyan. Ay, katribo sa mga tanga, tribo sa mga giting o ilaga, mangindi na sila sa baho, malagyo na sila, di ba? Mangita na sila laing nga lugar na kailuhan nila. Basta nagligad to gani, hambal ko ang dahon sang Ricardo nga dahon nga nabakalta, di ba? Nagsiling ko gani, kumuso nyo lang nakiti. Crunchy na sa kung kumusong, kag ibudbud lang da. Di sa ng oregano nga ini, kung mauti lang kamo, pwede man nga hindi niya siya pag himuon spray, himuon niya siya powder, kag ibudbud sila ginaagyan, kaya tinagagwang baho, malagyo na sila. Paamo ka na bala. Okay, di ang black pepper, alibon, basta yung mga herbal plants, ay adlok na sila. Okay? So, inaay na share ni Tita Wilmaya karon nga hapon, kabay nga ni mga mapusnanon man para sa inyo, libre lang na iya, hindi na ta magbakal sa supermarket. Jutay lang na kuti-kuti na mapusnan naton ina. Okay, alas 2:41 na Action Radio Philippine Standard Time. Saylo kita sa pagbasa naman sa inyong mga tag-taga-zodiac sign para sa itong horoscope karon nga adlaw. Siyempre, Miyerkules karon nga adlaw, Setyembre 15 tuig 2021 para sa itong horoscope. At sa mga may mabaton, iya karon nga adlaw, may yung na kami paabuton sila, no, ang 15 kag end of the month nga sweldo. Si Misis, may budget-budgeton, bisan medyo kulang-kulang, at least may ara, no? May ruling lang na. Okay, Virgo. Ang mga Virgo, mo ining mga natao, gusto 23 tugtog Setyembre 23? Ang horoscope mo, Virgo, or ninyo, Virgo, ang maayo
nga kapalaran amat-amat nga nagapalapit sa inyo. Ina, kung baguhon mo ang imo pagka-arogante sa iban. Imo pagka-arogante na bala sa iban, sa mga siga parehong, hagan-hagan na ina, parang grasya, magpalapit man sa inyo. Abi, ang imo mga documents, ipang ripasuka ina, kag i-file mo ina sang maayo. Kaya nga, nagapakita sa imo horoscope nga may tsansa ikaw nga magabiyahe abroad. So may tsansa nga madayon ina kung may plano ka gidman. Kag ara natalana man sa imo kapalaran. So, nga mangin happy ikaw upod sa tawo nga imo ginapagkamahal. Tawo nga ginapagkamahal mo sang tampad pa mo. Masuwati mo nga numero Virgo 1533 12 card 28. Sa naman brown is your lucky color. Yes, Libra. Ang mga Libra na tao, Setyembre 24, Oktubre 23. Mama, ang kung mong nagakaigo, ganyan determinasyon. Nga kinanglanon mo gid sa kaugalingon mo, Libra, para ang tanan nga mga pagtilaw nga nagaabot or magaabot sa kabuhi mo, masarangan mo nga malampuasan. Kinahanglan mo, magpakabakod ka lang. 48, 11, 26, kag 22, mga maswati mo nga numero. Lover red is your lucky color. Yes, sa mga Libra naman. Sakto dito Libra na to. Sa mga Scorpio. Ang mga Scorpio na tao, Oktubre 24 at Nobyembre 22. Mangin kabahin ikaw sa isa ka environmental activity. Ina nga hilikuton. Makabulig sa imo sa palaaboton. Kag makahatag sa imo dugang ni income. Scorpio, mga masuwati mo naman ng mga numero 15, 20, 48, kag 33. Amethyst violet is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, Sagittarius, Nobyembre 23 to Disyembre 21. Para nga manumbalik ang imo kumpiyansa sa imo pagpaninguha, kag sa imo man plano sa imo kabuhi. Magpangamuyo ka, kag magpakabakod ka. Likawan mo lang Sagittarius ang magpakapoy kag magpaka-stress. Mga masuwati mo naman nga mga numero 42, 14, 32, kag 12. Cyan blue is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn naman Disyembre 22 to Enero 19. Ang imo paghatag complement sa imo isig kapareho bala, ang pagdayaw mo sa ila maayong hininguan, amo inay maka-attract sa maayong nga oportunidad para sa imo Capricorn. Kag ina, makapabago sa imo kabuhi. Kag tungod, may grasya ka na mabaton, ang problema mo nga utang nga nakapending, mabayaran mo amat-amat. Capricorn, mga masuwati mo naman nga mga numero 29, 31, 7 card, 58. Carrot orange is your lucky color. Yes, na mga Aquarius naman. Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18. Ari yung ginakahadlokan mo nga sitwasyon. Basta nahadlok ka, ano ba lang nabatsyagan mo? Hindi mo ina dapat pagkahadlokan. Kinanglan mo overcome mo ang nabatsyagan mo nga kabalaka kag kahadlok. Kinanglan magsalig ka Aquarius sa imo ikasarang. Mo makasiling ka bilang nga masarangan ganina. Siyempre ako masarangan ko man. Pati ka na hindi mo pa kulba pa mo kanabla, no? Kag, yes, kung may salig ka sa kaugalingon mo, bisan kada ko sang problema nga mag-aabot, masarangan mo nga malampuwasan. Maswerte mo nga mga numero Aquarius 20, 47, 15, kag 38. Butter yellow is your lucky color. Ina, ang una nga mga zodiac sign para man sa ito sa ka-horoscope para karon nga adlaw, alas 2:47 Action Radio Philippine Standard Time, si Tito Wilma magabalik pa pagkatapos man, sang sila ka mga importante nga mga commercial. Kinanglan, magsalig ka Aquarius. Sige, are na sa. Okay.
lagaon ang tanglad. Kaya ano, Tita Will? Yes, Lilibet, hakulbi pa mo kasagad sila mag-response na lagaon tanglad kag ano na, Tita Wilma, imuon mo nga spray, pwede mo na imnon, dama mabuli, may health benefits man na. Pero tiyang topic na ton, kaya kainan ng balanta, repellent spray, na? Pwede, pagtabog, kung may mga tanga, kamuda kayo maulanon sa mga panahon. Tabog tanga, mga gitingda, mga ilaga, da sa inyo balay. Ano pag ito, Tita Wilma? Sa mga subay, sa mga langaw na spray nyo. Na, okay? Thank you, Ged. Dulce Hardillo Pakalinga. Hello, Joey. Good afternoon. Ari lang kami diri ka pamatigi hapon sa Central Hawaiian. Stay safe. Salamat, Kid. Okay, Alex Montesa. Wow, color red. Color red ang ano, Sir Alex? Okay, Miss Hana Homa Lumina. Mayong hapon, Miss We. Salamat man sa imo. Okay, Lilibeth, yes. Alex, yes, thank you. Nakakamiss siling ni Inday Lilibeth. Nakakamiss ang ulan. Mayo pa kamuda kay may ulan kami di grabe tagitis ang init. Where you Inday Lilibeth? Pamo ka na bala. Hoy, saktugin man, no? Ay, siling ni Nini Kabatas, puwerte yang init kuno sa kanlaon. Dada Central Negros na nagabangay, di ba? Amo na siling naton. Dito ya sa sur gabunok ang ulan. Nan. Diri sa aton makanay pero magalumon ang kalangitan. Miss you man ni Bon Sykes, miss you too. Thank you so much. Salamat, Gid. Ay nga mga anak mo. Love man Inday Homa Lumina. Thank you man. Okay, kaga magluwas na tawi. May nakita lang kung kadlaw ko. Richie Dicado, mayong hapon kay Don Piliado Elikin, salamat man. Yes, Inday Blaza, thank you. Inday Blaza, salamat gid. Kag sino? Yes, Michael Van La Chica, thank you so much for your care. Paamo ka na. Lilia Dalisay, Agwatani Militar, Inday Chini Sulgon, mayong hapon lang dira sa mga taga-Dulid. Lito si Condes kay Hiner or Giner Salditos Pagtanak. Dira man kay Inday Lisa Monte Castro Narciso, mayong hapon man. Kay Antonio Cervantes, salamat man. Kay Willie Juarez, salamat kid. Kay Helen Manggilimutan Iscamilla, salamat man. Kay Elizerly Kayan, salamat. Ang mga Alex ni sa ato sa This Is My Life, balagatalang ko ni sa ila Alex Fuentes kag Alex Montesa. Yes, tawe. Eme Turado, salamat man. And Jais Conde. Chovy, salamat man. Okay, enough na lang na anay. Salamat gid sa inyo.
Pampanga. Yes, Antonio Beronio, salamat kay maayong hapon. Yes, Miss Heaven Heaven, thank you. Na? Okay, tapos ni Tita Wilma mga nabili na ito yung zodiac sign para sa itong horoscope iya karon nga adlaw, Miyerkules, kaya siyempre Setyembre naman siya. Oh yes, Setyembre. 15, 2021. Pisces kita, Tita We. Ay mga Pisces na tao, Pebrero 19, to Marso 20. Abi mo bala Pisces, makilala mo ang imo true friend. Ha? Tungod sa imo gina-experience nga krisis sa karon sa imo kabuhi, dira mo makita kang mahibaluan kung sinugid ang matudtod mong abyan. Mas nga ma-appreciate mo na pagkatapos sina ang kun ano nga ara lang sa kabuhi. Kaya daw wala ka man satisfaction sa mga nagliligad sa imo life. Si subong ma-appreciate mo na kung anong ara lang and be contented. Mga maswati mo nga mga numero Justin 9, 38, 21 card, 14. Fire, red is your lucky color. Aries, Marso 21, Tubtub, Abril, Justin 9. Madayon ang imo work abroad. Wait lang, nag-apply ka. Kinahanglan lang gid Aries, sinisay mo horoscope at ipanaman mo isayong lawas taga-iman tayo. Amuin ang pinaka-importante mo nga kapital para matuman ang imo handom. Mga maswati mo nga mga numero Justin 8, 45, 26, 36. Electric blue is your lucky color. Taurus, ay mga Taurus naman, itaw Abril 20, Tugtog Mayo 20. Makumpleto mo na bayad ang imo ginutang appliances. Nga may ginutang kang appliances, yes, makumpleto mo na kami blessing ka nga maabot. Baw. Si Ari Pagido, pag may blessing ka nga mabaton, magpasalamat gid ikaw. Okay, maswati mo man nga mga numero Taurus or mga Taurus, 21, 36, Justice is 12. Purple is your lucky color. Sa mga Gemini naman. Ang mga Gemini, Mayo 21 to Junyo 21, ipahibalo mo man sa imo palangga. Ipautwa sa iya kung ano ang ginatago mo dira sa sulod sang imo balagyan. Abi mo ginahulat lang niya nga ikaw ang mag-open sa iya. Ina, pamo ka na bla. Kadora ka tayo. Mga maswerte mga numero Gemini, 36, 29, Justy 8, card sa East. Cyan blue is your lucky color. Mga Cancer, Hunyo 22, Octubre 22. Cancer, hindi imposible ang expansion sang imo ginaplano sa karon. Ano plano mo? Expansion sa balay mo? Expansion sa negosyo mo? O expansion sa what? Kinahanglan mo lamang yung hands-on ka dira. May ara handa magbulig sa imo. Maswati mo man yung mga numero 10, 28, 12, 35. Fine blue is your lucky color. Kaya po sa neto yung zodiac sign, Leo. Ang mga Leo naman Hulyo 23, Octubre 22. Wow, success ang imo sini ginumpisahan nga proyekto. Damo pagid ang mag-aabot nga opportunity o kung oportunidad sa imo. Dagsaon ka man, basta may blessing ka, yes, magadagsa gid ang imo sini pamilya. So kung may ara ka, i-share mo man. Leo, mga maswati mo nga mga numero 5, 41, Justice is 28, Cloud White is your lucky color. Nabatiyan nato na itong text, the zodiac sign pa rin naman sa itong text sa ka-horoscope sa sininga hapon. Yes, ang ato na pagpangamuyo sa orasyon perata iupod naton ang ato nga mga kauturan nga dangin biktima sa COVID-19. So, ninyo si Tita Wilma sa pagpangamuyo sa orasyon perata by to sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon.
Ipanumbalik sa amon ang paglaom, kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo, nga imo tuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian, agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang aming mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining-tion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon, kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. Umahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. Umahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Hanggang 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Tarata kisang itong 3 o'clock prayer every afternoon. Salamat, kid. Na? Dira kay Inderon na trabara sa kuno, no? Kay Inderon na trabara sa linya, maulan noon. Nga hapon, so sa dulid, mabaskog ang ulan. Pero okay lang kung nung i-horse ko. Dira ka na Genie Sugon. Yes, maing hapon man dira sa dulid. Ano, salamat, git. Yes, Inday Carmen, Carmen City, Oy, blessed ones, the afternoon ones. Thank you so much. Sad to hear lang sa news na Carmen, sa pagtaliwan man ni Rashmar. Ubas pa, kag ipakagid nga po natin sa media, si Jerome Galinan.
But anyway, upo na ito ina sila sa atong tagsagid kapag pangamuyo. Okay? So, salamat man. Si Tito Wilma magpaalam sa itong pagpangalagad sa This Is My Life para karon nga adlaw Miyerkules 7 PM 15 tuig 2021. Pero nga pinibilin nga Bible verse of the day from Proverbs chapter 16 verse 32. Better a patient person than a warrior. One with self-control than one who takes the city. Tugtog naman ni Watwal, standby na sa mataong niya drama, mensahe ng pagsigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!